Sa Iloilo City naman, mga punong barangay kag residente sa Barangay Concepcion City proper kag Barangay Katilingban Molo ginakwestiyon ang DPWH ICDEO sa wala gyapon matapos nga multi-purpose building. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Ginkuwaan mo kami sang kalipayan. 2021 pa ni sa ano tapuso ng gym. Pila lang ini sa mga tinaga nga nakasulat sa mga karatula nga nakasabit sa wala mahuman nga multi-purpose building sang Barangay Concepcion City proper. Ang two-story building ang magaserbe kun tani cover gym kag talipapa. Suno kay Teresa ang delayed nga proyekto. Ang halit sa ila bangon nagsaulog sila sang ila kapiestahan sa tunga sang dalan. Nagapangayaw naman ang mga kabataan sang barangay agud lang makahampang sang basketball. Lang tawab lang tsura. Tita ni way na lang naging guba. Kay mayo pa to sa una nagabasketball da. May pila naman ka pumuluyo nga nagakwestiyon sa pagkalihitimo sa nakasulat sa karatula apang wala ang mga ini nagpa-interview sa news team. Suno kay punong barangay Madonna Martin, siya mismo nagpasulat kag nagpatakod sa mga karatula. Nagalaw mining aliwat matalupangdan ang natenggang nga proyekto nga ulihin na obra sang 2023. Ang ina nga mga pamangkutan nun, halin sa mga pumuluyo o sa mga kabataan. Ginbutangan ko para matagaan man talupangdan. Iniman, ang ginpabutyag ang mga hibubunot sang pila ka mga residente sang Barangay Katilingban Molo. Sa pagbisita sang news team sa Bungaga, makitaan niya ginahimo na lang parkingan ang multi-purpose building. Ginaano na lang pabuyan-buyan na lang mga puso ko, konektado na sa tanan nga top ti, tangabla mga top naman gubat na iban. Ang mga building ang kabahin sang proyekto nga ginpaubra sang DPWH ICDEO. Ginpakigangutan sang news team ang spokesperson sang ahensya para kuwaan sang pahayag. Apang wala pa ni sang instruksyon nagikan kay DPWH ICDEO Engineer Roy Pacanan. Apang base sa statement yung pagwa sang ahensya sang Agosto 2024, natapos ang Phase 1 sang duha ka multi-purpose buildings. Ginsuspend ang Phase 2, bangod ginahulat pa ang isyuan sang building permit halin sa Office of the Building Official o Obo. Sa sulat ni Obo Head Engineer Mavi Gustilo sa buong adlaw sa pag-update sa alkalde sang status sa mga proyekto, Agosto 9, 2024 sang napaobrahan ang building permit sang istruktura sa Barangay Concepcion City proper. Kag nakuha na sang representante sang DPWH ICDEO. Pebrero 7, 2025 naman sang na-issue ang building permit sa multi-purpose building sa Barangay Katilingban Molo. Apang tubtob subong, wala pa ini makuha sang kontraktor. Upod Carmel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.